Sa number 5, sa June 1 to 5 na nakaschedule ang enrollment kag Brigada Eskwela sa mga pampubliko nga eskwelahan humalin kindergarten pagkadto sa senior high school. Sa school year 2025 to 2026 may 1,070,517 ka mga estudyante sa pampubliko nga mga eskwelahan humalin kindergarten tubtob senior high school. Sa mga pribado naman nga eskwelahan may arasang 114,420 ka mga na-enroll nga mga estudyante. Sunod sa kay Almir Cesar de Quilla, ang spokesperson sa DepEd-NIR, bago pa lang natukod ang DepEd-NIR kag para pang ilang pagpatod sang datos ilabi na ang pag-project sa mangin kadamuon sang estudyante para sa ginapaabot nga school year. Sunod kay de Quilla, sa mga registration tamlag pa ginpatigayon sa mga pampubliko nga eskwelahan, may ara sang ballpark figure sa kadamuon sa mga estudyante para sa school year. Ina ginagamit para mahandaan naman ang mga logistics sa ginapaabot ng school year. Pero hindi pa man final ang mga figures, dili bangod sa mismo enrollment period may mga estudyante nga amo pa lang ang nagapalista man. Nagapahanundom ang DepEd nga mas maayo nga ipa-enroll sa mas temprano ang mga kabataan. Meron kita sing early enrollment naging window naging provide previously and actually that also serves as our initial headcount kuntani, pero we understand man nga there are others who would like to enroll na lang so within the enrollment period.